Sa number 2, Mayor Albi Benitez kaupod ang DSSD na talana nga magatambong sa Senate hearing angot sa mga peke ng mga PWD IDs. Magatambong bilang resource speaker sanday Mayor Albi Benitez kag DSSD OIC Alma Agustilo sa natala ng Senate hearing agod nga magpathag kag magpresentar sang tikang angot sa pagtapna sa mga natalupangdan ng mga peke nga mga PWD ID sa syudad. Si Senador Sherwin Gatchalian ang nag-imbitar sa alkalde sa tuyo nga matagaan na tensyon ang kaso sang tax leakages nga natuga sa mga nagapamintaha sa benepisyo sang PWD ID cards. Nagligad lang nga Pebrero. Sanggin parikol sang alkalde ang PWD ID cards matapos matalupangdan nga ginapang peke ang mga government-issued documents halin sa mga business permits kag pati na senior citizens IDs. Masobra isa kagatos ka mga PWD ID ang nabawi bangod peke kag iban tampered. Ginpang isla na ini sang QR coded nga mga cards sa tuyo nga ini ang hindi mahapos mapeke kag gamiton sa pagpamintaha. Isa man ka printing services ang napatod nagapanghimo sang peke nga mga government-issued documents. Ginpasakaan na sang kasong empleyado na nadakpan sa akto nga nagapanghimo sang fake documents. Si resource person na siya. Kung iti sumong diri sa aton sa Bacolod daw way nako batian na nagpiki PWD ID kay may QR code na. Kag sa business permit daw way nako batian na may gapiki pa sa business permit kay tungod ni sang QR code. Kapag pila na inspection daw way na naka now massive na mga piki ng mga business permit daw ay na kami nung nasugatan.